Pag-asa, nagpaathag sa pagtuhaw sang buhawi. Mga pumuluyo ginapaaligmat sa malaing tiyempo. Nakatutok John Sala. Sa subong pa lang abulan, 3 na kabuhawi naglabay sa probinsya sang Iloilo. Sa Banwa sang Maasin sang Hulyo 11. Sa Anilaw sang Hulyo 13 kag kahapon sa Banwa sang Putotan. Suno sa mga eksperto ang buhawi ang nagatuhaw sa tion nga mayara sang intense thunderstorm o kanang pagpanaguom nga masami sa hapon hasta kasisidmon. Dahil ang nangyayari kasi, pag malakas ang thunderstorm mo, mayroon yung tinatawag na pagsasalubong no, ng malamig na hangin na galing sa babaw at saka mainit na hangin na galing sa lupa. Ito yung nagpo-form ng tornado. Dugang pasang pag-asa ang buhawi ang resulta sa pagporma sa mga panganod nga ginatawag mamatus clouds. Dako ang halit nga posible mabilin sang isa ka buhawi bangod nagalabot ini sang masobra 450 kilometers per hour kumpara sa isa ka super typhoon nga nagalabot lang sa 250 kph kag nagadugay sang 5 tubtob na 10 ka minutos. Maluwas sa pagpanalasa sang buhawi ginapaaligmat man ang publiko sa epekto sang malain nga tiyempo. Habang ganun pa lang yung sitwasyon, kailangan maging prepared na tayo, no? Maiwan tayo na stay indoor hanggat maaari ay magsilong tayo no sa mga concrete na building no para at least iwas kung sakali magkaroon nito mga tornado o di kaya mga hailstorm. Subong lang hapon natumbang dako nga puno sang akasya sa ginatukot nga redevelopment sa Iloilo Provincial Capitol Grounds bangod sa mabaskog nga hangin. 3 kasalakyan na natumbahan kag maswerte nga wala sang tawo nga nasamaran. Upod kay si Lilo Renduque, John Sala. 1 Western Visayas.